Manunudlo nga ginakabig kapuso Lodi, padayon nga nagaserbisyo sa komunidad sa tunga sang COVID-19 pandemic. Kawsa sa edukasyon, ato ni Baloon, si John Sala nakatutok. Bangod sa coronavirus disease 2019 pandemic, timprano nga naguntat ang mga klase. Pero para sa maestro nga si Rodrigo Basco Jr., MAPE teacher sa Gimbal National High School, ang pandemya hindi dapat nakaupa nga ipadayon ang paghatag sang kaalam. What is the number? Next. You read the 9. 16. Gani si Sir Lodi, hindi lang Lodi ang ngalan. Lodi man ang iyang ginaduso nga advokasya. Tungod stay at home ang kadaman nga mga estudyante ginpa ka maayo sini nga managtag sa mga instructional kag learning material sa mga komunidad sa banwa sang Gimbal Iloilo kag naglunsara sang COVID-19 literacy program nga gintawag Lodi o kon Learning on Distance Initiative sa diin personal nga kwarta ang gingasto sini. Magapadayon ang anda eskwela sa anda tagsa-tagsa kapanimalay. Kag amo man ang tawag natin na COVID-19 Alternative Parent Guardian Tutoring na homeschool program na kung sa diin kami nga volunteer magatugro kang worksheet. Ginabulubanta 300 ka mga learners sa 4 ka mga kabarangayan sang Pescadores, Torre Blanca Blumentritt, Herona Jimeno, kag Bungol San Vicente sa Gimbal ang nabuligan sang iya proyekto. Ginatagan man sa mga worksheets sa mga bata sa math kag English. Nakita ko ang kalipay kag kasadya sa anda mga mata. Na-learn ko gali nga yung mga tao gali uhaw gid man sa edukasyon. Kag sa imo pagsulod, pag-agto, pagbitbit kang worksheet, kang lapis kag papel, makita mo gid ang anda nga pag-apresyar. Dako man ang pasalamat sini nga ginkilala mismo sa Department of Education ang iya maayo nga binuhatan. Ako gid nagapasalamat sa amon ahensya nga among Department of Education ng DepEd Philippines nga kasi diin kilala na ang simple namon nga inisyatibo. Sir Lodi ka gidya sang tanan. Bangod wala naguntat ang imo pagserbisyo sa imong komunidad kag padayon mo nga gintudloan ang mga kabataan nga wala sang bisan anuman nga balatian o kon krisis nga makapugong sa edukasyon. Balita alin sa banwa sang Gimbal, Iloilo. John Sala, 1 Western Visayas.